Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 6 sa 5 Action Radio Philippines Standard Time. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Desyembre 8, 2020.
Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabaten pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon AnnDefensor. Kag AksyonDaleSalazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Kapulisan sa probinsya ginahanda na ang mga posibilidad nga matabo subong nga wala sang holiday ceasefire. Bacolod Housing Authority ginpahayag nga hindi kwalipikado ang 5 katawo sa housing program. Sa balita national, 30% sang publiko nagapang duha-duha nga magpabakuna. 2021 nga national budget ginapaabot ratipikahan buwas sang Senado kag Kamara. Sa ating balita international, isa pa tayo sobra 400 ang gidala naman sa hospital sa wala pa mahibaluan o kon bangod sa wala pa mahibaluan nga sang sakit sa pungsod India. Sa sports balita, 3 ka miyembro sang Raptors na nag-positibo sa COVID-19. Kag sa ating balita entertainment, COVID-19 outbreak sa lock-in movie shoot sa gin-kaalarma sang FDCP. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Lasay sa 12 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginapahan na sa Negros Occidental Police Provincial Office sa kunokpong tanan nga stasyon sa kapulisan sa Negros Occidental. Kasunod sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala na sang peace talks nga magaluntad sa tunga sang gobyerno kag mga rebelde. Sunod kay Nokpo Director Police Colonel Romy Palge, mas maayo nga preparado ang kapulisan ilabi na nga nagahilapit ang anibersaryo sa mga grupo sa mabot nga Desyembre 26. Sa eksperyensya ni Palge antes ang ginaan na anibersaryo, may ginahimo silang aktibidad nga malain man o kung hindi. Sa gihapon agud malikawan ang madinugoon kag inaway nagahangyo si Palge sa mga rebelde nga magpatigayon na lamang sang maayong nga aktibidad nga wala sang magluntad nga kinagamo. Alerto kag naga-deploy sang kapulisan sa Kasimbahanan, Terminal Beach kag iban pa nga mga lugar nga may madamo sang tawo sini nga holiday season. Suro kay Negros Occidental Police Provincial Office ug Nokpo Director Police Colonel Romy Palge, nakahanda na ang kapulisan sa probinsya angod sa mga aktibidad sang pumuluyo. Dugang pa ni Palge, tuyo sang iya dirato nga pamatuma o kon mapatuman ang katawhayan subong nga pagselebrar sang Pasko kag bag-ong tuig. Nagpanugyan man ang direktor sa publiko nga mag-obserbar gid sang health protocol agud mapunggan ang posible pagdamo sang kaso sa COVID-19. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahag ni Victoria Parañas ang pamuno sa Bacolod Housing Authority o BHA nga hindi kwalipikado sa housing program ang 5 kamatawo nga naga-estar sa may sudod sang Burgos Public Cemetery. Sa nabluan nga una nga nag-inquire sa General Services Head Jerome Sulinap sa BHA kung kwalipikado nga masaylo sa relocation site ang mga naga-estar sa patio matapos kini ang nagsira na sa atong Desyembre 1. Ang pagsira sang patio ang bangod man gotok na kag may plano ang syudad nga ipaidalo mini sa rehabilitasyon kag magbutang sang columbarium. Pero suno kay Parañas, Setyembre 2019 sang nagpatigayo ng ila talatapan sang survey kag may pulo ka mga tawo nga naga-estar sa susulod sang patio pero hindi sila kwalipikado para sa relocation. Ginpathag ni Parañas ang 5 kangalan nga ginsumeter ni Surinap sila talatapan. Iban sa ilang kabahin man sang pulo nga una na nga gin-survey kag nahibaloan nga mayara sila sang may ginapulian. Sa nibloan nga ang mga naga-estar sa patio ang nagatrabaho sa pagpaminta, pag-semento kag iban pa. September 2019, nag-conduct na kami dira socio-economic survey. Pulo, ara dira sa sulod sang public cemetery nag-estar. And disqualified sila. Kaya may mga balay na nagali sila. Nabatian si BHA Head Victoria Parañas. Ginpahayag sa pamuno sa Bacolod Housing Authority nga si Victoria Parañas nga halfway na nga natapos ang development sa Progreso Village relocation site sa Barangay Vista Alegre. Ang ini nga proyekto ang gabahin sa 1.7 billion pesos nga loan sang syudad sa Development Bank of the Philippines. Sa diin 350 milyones ang ginpain para sa Progreso Village relocation site. Suno kay Parañas, may ara na sang porsyon nga natapos kag pwede na i-award pero wala pa sang muhuna. Ginalantaw ni Parañas nga ang ining proyekto ang makahimo sang 2,000 kalote nga ang kada isa ang makaya kadakuon nga 64 square meters. Samtang nagapadayon sa karon ng BHA sa ila awarding sang lote sa mga kwalipikado sa relocation site. Pag may mga barangay nga padayon man ang padala sang listahan sa mga illegal structures. Suno kay Parañas, ini nga listahan ang ila pa iga-validate kag i-assess kung kwalipikado nga maka-avail sa relocation site. Samtang nag-issue naman sa panibagong executive order kon EO si Mayor Salvador Escalante Jr. gud pasang karon pa ang padayon nga pagpatuman sang health kag safety protocol kag mga restriction sa mga syudad sang Cadiz sa tiyon sang modified general community quarantine o kon MGCQ. Base man sa EO 046-2020, ginadumilian sa gihapon ng mass gathering magluwas na lamang sa mga meeting sang local IETF, mga hensya sang gobyerno sa kampanya kontra COVID-19 hagang pagpatigayon sang health relief, recovery kag rehabilitation efforts sang syudad. Tugutan man ang mga religious activities apang dapat 50% ang capacity lamang. Samtang mga miyembro naman sang pamilya sa kapulian, amo lamang pwede nga makaselebrar sang Pasko kag bagong tuig. Temporaryo man nga ginpasirang parks kag playgrounds sang syudad kag ginlimitahan sa 50% capacity ang mga customer kag business kag service sectors. Strikto man nga pagabantayan sang mga kapulisan kag city enforcement unit ang may mga pulian agud masiguro nga wala sang face to face caroling.
Gintala na sa mawat nga Webes ang official switch on sa Christmas lights sa Provincial Capital Lagunin Park. Ini ang pangunahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kag patigayunon las 6 ang taknas ng gabi. Nobyembre 7 sang liwat nga buksan sa publiko ang lagoon matapos ipasira sa sulod sa pila ka bulan bangod sa COVID-19 pandemic. Maigin patuman nga pagsulundan sa health kag safety protocol sa mga luyag magbisita. Apang natalupangdan nga tuman ka jutay sa mga nagasulod bangod sa istrikto nga protocols pareho sa pagsukso sa face mask kag face shield, temperature check, record log-in kag hand washing. Dumilian man ang events kag social gatherings kag limitado lamang sa 50 ka mga persona ang pwede nga makasulod. Ang Capital Lagunin Park ang isa lamang sa mga destinasyon sa Bacolod nga sa Masami ginadugukan man sa mga bisita, ilabi na sa tion sa holiday season. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:18, TTX 500 capsule mga
Lasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang balita national. Ginpahayag ni Food and Drug Administration o ni FDA Director General Eric Domingo nga 30% sang publiko ang nagapangduwa-duwa nga magpabakuna subong nga ang gobyerno ang nagapreparar para sa COVID-19 vaccination program. Suno kay Domingo dakong papel sang gobyerno sa karon agud mabalik ang kumpiyansa kag mapasiguro sa publiko nga safe kag masaligan ang bakuna. Pagpathag pa ni Domingo ang 30% ang ginalakipan sa mga individual nga hindi pa sigurado kung bala magpabakuna o kung hindi. Patay ang opisyal sa National Bureau of Investigation kung NBI matapos ginluthang sa sulod sa iyang opisina Martes ang kagahon Desyembre 8. Ginkumpirmar ni NBI Deputy Director Ferdinand Lavine nga napatay matapos nagkaangkon sa pilas tugas ang luthang ang Chief sa NBI Counterterrorism Division nga si Raul Manguera. Ginahibalo pa sa Bureau kung sino ang may kahimuan sang insidente. Samtang ginmando na ni NBI Director Eric Distor ang investigasyon kag lockdown sa premises mismo sang Bureau. Nagapalambot naman sa pagpaig-unong si Distor sa pamilya, himata kag mga abyan ni Manguera. Samtang target sang Senado kag Kamara nga maratipikahan buwas nga adlaw Miyerkules sa bicameral panel report ang ginaduso nga 4.5 trillion national budget sang Pilipinas sa 2021. Sunod kay House Committee on Appropriations Chair Eric Yapa, ang bicameral panel ang magasapol agud ma-finalize ang report antes pang adlaw sa pag-ratify. Pagkatapos maratipikahan sang duha ka panelgan sang Kongreso, mahimo magalawig sang pitutubtob na pulo kandaw ang pag-imprenta sang budget document. Antes nga ipasa sa kay Presidente Rodrigo Duterte para permahan. Ginpasiguro maniyap sa publiko nga ini ang matapos antes ang Paskwa. Nagupod si Presidente Rodrigo Duterte sa Filipino Catholic sa pag-obserba sa Feast of Our Lady of Immaculate Conception. Sa iyang mensahe, gininganyo sa Presidente ang publiko nga mangin mabuot sa isikatawo, subong nga ang pungsod padayon nagapangatubang sa hangkat nga nadulot sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Duterte, ang pumuluyong Pilipino magkuha sa kusog sa balaan nga kabuhi kag bilang ehemplo sa mahal nga berhen para magapabilin nga malipayon, mabakod kag puno sang paglaom sa piyag sa mga ginapangatubang nga pagtilaw sang pungsod sa karon. Sang Desyembre 2017, ginpermahan sa Presidente ang Republic Act 10966 nga nagadeklara sa Desyembre 8 bilang special non-working holiday. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 28. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini.
Kag sa detalye sa aton balita international, isang patay samtang mas sobra 400 ang gindala sa hospital bangod sa wala pa may baluan nga sa isang sakit sa southern India. Ang mga naapektuhan nag-eksperyensya sa nga pagkalipong, ang iban ang gina-seizure kag may mga nagalingin ang ulo. Sino sa isa ka senior health department official, ang mga naapektuhan nga residente ang gikan sa southern states nga Andhra Pradesh. Sa karon 200 sa 400 nga gindala sa hospital ang nakagwa na kag lunsay naman negatibo sa COVID-19. Magapadala naman sang 3 ka team sa medical experts ang Federal Health Ministry sang India agud nga maimbestigahan ang outbreak kag magapatigayon sang serological test para mahibaluan kung ano nga say sa masakit ang ginbatsyag sa mga apektado. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, 3 ka miyembro sang Toronto Raptors ang nag-positibo sa COVID-19 sa ginpatigayon nga league-mandated testing antes ang training camp. Ang Raptors kinagdaog sang 2019 ang wala naghingadlan sa ilang mga players nga nag-positive sa virus pero nagpasiguro nga ini ang naka-isolate na. Sa ginpagawa nga statement sang team bilang pagsunod man sa protocol, nagapakita sa follow-up testing kag contact tracing wala naglapta sa organisasyon ang virus. Gin-cancel man ang media access pod kay Coach Nick Nurse kag point guard Kyle Lowry subong adlaw. Sa Desyembre 23 ang unang hampang sang Raptors. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa aton balita entertainment, naalarma sa karon si Film Development Council of the Philippines sa FDCP Chairman Lisa Dino angon sa damlaglang COVID-19 outbreak sa lock-in movie production shoots. Sino kay Dino, ang FDC ay nakabaton sa ginabulbanta 30 ka mga kumpirmado kag suspected cases sa mga movie o kung sa mga movie workers sa 3 ka major shoots. Dugang pa ni Dino, ang ahensya ang aktibo naman nga nakapag-angot sa mga empleyado kag nag-angot man sa production companies nga involbado. Hindi man matago na Dino ang pagkadismaya bangod sa posibilidad violasyon sa health kag safety protocols subong na pandemic. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:37. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Desyembre 8, 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon AnnDefensor. AksyonDaleSalazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon